Ginkumpirma sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga may napatay sa miyembro sang rebelde sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang militar kag New People's Army sa barangay Alimudjas, Miag-Aw, Iloilo, kaina sang aga. Suno sa militar, nakabaton sila sang impormasyon nga may plano ang NPA nga magpang-atake sa military patrol sa Sitio Borac bilang kabahin sa nagahilapit nga anibersaryo sang hublag sa Disyembre 26. Subong nga hapon, ginkumpirmara sang 3rd Infantry Division nga may 8 ka mga miyembro sang rebelde ang napatay sa engkwentro. Padayon ng clearing operation sa militar sa lugar. Ginapatiyan nga may landmine sa encounter site butang nga mabudlay pa sa katapo sang militar nga padulungan ang lugar. Samtang gin-turnover sa Bingawan Municipal Police Station paagi kay Bingawan Mayor Mark Palabrica si Ka Milky o Ka Maki 32 anyos sang Barangay Poblasyon, Bingawan alas 5 kahapon sang hapon matapos inyong nagsungka sa alkalde. Si Ka Maki ang ginakabig supply officer kag organizer sang rebelde nga grupo nga naga-operate sa bahin sang Tapas Capiz kag Bingawan, Iloilo. Nang inaktibo sa ublag si Ka Maki halin 2013 to 2019 sa idalom sang grupo ni Ka Tonying sang Tapas Capiz. Surrender man sang ini ang iya kalibre 38 nga armas kag 5 ka bala.